Sa number 2, nadugangan sang isa pagig ka building nga gideklarar nga unsafe o kung hindi safe sa Hill Montilla National High School sa Sipalay City kasunod sang linog sang Martes nga adlaw. Anom na sa karon nga ginakabig unsafe. Ini suno sa kay Sipalay Disaster Risk Reduction Management Coordinator Jonilo Bugtae nga nagsilingman nga na hinyo na ang bulig sang Department of Public Works and Highways para magpatigayon sa structural integrity validation sa mga natungdan nga mga building. Sa Department of Education Schools Division of Sipalay nga report nakasaad nga matapos mag-igo ang 6.9 magnitude galinog sa tong Setyembre 30. Apat ka mga building sa among eskwelahan ang ginabiso nga ipaiway ang paggamit. So October 7 naman sa mag-igo ang 5.1 magnitude galinog sa Sipalay City, inang nagresulta sa dugaang pagid nga mga crack kasubong man ang pagdako sang daan nga mga cracks sa mga building. Kasunod sang validation kag assessment ginabiso nga temporaryo ipauntat ang paggamit sa mga buildings sa Hill Montilla National High School main until further notice. Nakasaad sa report nga structurally stable man ang building base sa inspeksyon pero unsafe na para sa mga estudyante kag manunudlo bangod ang cracks kag damages ang nagadamo kada may pagtayog kag hindi man mapatod kung saan o matabo ang linog.